Mga nagalaom nga magdaog sang masobra 675 million pesos nga jackpot sang 658 Ultra Lotto draw subong nga gabi padayon nga nagadagsa sa mga Lotto outlets. Nakatutok si Daryl Marie Sarmiento. Nanari-sari nga mga say isang individual sa sosyedad ang nagalaom nga mangin madason nga milyonaryo dala sang Lotto jackpot draw. Naglabot na sa masobra sa 650 milyones pesos ang jackpot sang 658 Ultra Lotto kag karon alas 9 sa gabi schedule nga liwat magpasimpalad ang mga Pilipino. Subong kay dako ang jackpot ang 658 Ultra. Dako ang estimated namon 675 million pero mataas pagit guro kung damo gataya. Pahayag ni Joel Sikat, 40 anyos, masami niya nga ginapatdan nga mga numero sa Lotto ang mga kaadlawan sang iya nga kabataan. Basi pa malang magka-chance ka magdaog kay base sa kadakugid sang premyo subong. Malay nato isa basi ako makakuha. Apisar ini siya negosyante, nagalaom sa gihapon si Joel nga magdaog. Dugang paniya kung magdaog siya, magabuligid siya sa ilang nga simbahan tungod kay ang iya bata scholar man sang simbahan. Pahayag naman ni Teresita Panadero Uy bilang retirado na siya sa isa ka pribado nga kumpanya, nagalaom man siya nga kuntani mayara sang masupot nga kwarta para man sa iya sa ulihi. Di para mi akon, gid ako sang akon, mi akon gid ako iya eh. Nagapadayon ng pagtaas ng jackpot prize ang Lotto, gani padayon man ang pagdagsa sa mga parokyano nga nagahandom sang dako nga pag-algo. Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.